Kag yari naman ang pabalo namon nga pang good vibe sa inyo sining nga weekend. Sa sulod sa katubuhan, makitaan ining matahong nga simbahan. Sa likod sini, ang mga matag-as nga kabukiran sa Negros. Masobra isa ka tuig antes ini nahuman kay man, replika ini sa isaman ka simbahan sa Bosnia. Tanan, pati kadakuon kag kolor, nakip na ang design sa stained glass, replika man sa orihinal nga simbahan. Ini ang nagaisahanon nga replica church sa St. James the Greater sa Pilipinas kag sa bilog nga Asya. Pamasyaranta ini, buwas sa tripping ni Ruming. Isa naman kaanay soldado aminado nga nadalman sa panahon matapos magretiro. Halos tanan nga yara sa iya, pati iya pamilya nadula na bangod sang iya nga bisyo. Pero sa isa ka adlaw, nabugtawan siya nga hindi na amo ang iya nga ginahimo nga kalingawan. Kag ang nakapabugtaw sa iya ang duha niya ka mga Rottweiler nga hinuptanan. Subong kaupod na sila nga tatlo sa pagserbisyo sa publiko. Aton sila kalalahon sa Sunday sa Baganihan.